The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Marlon Hinovia, ako naman Aksyon Artay Hupon, welcome na diri sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Diri kita sa Miyerkules nga presentation Agosto 17, birthday sang Aksyon Radio Bacolod. Ika-53 anyos na o kung 53 anyos nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod sa magkaaksyon naton hindi lamang diri sa Mabacolod noon Negrosanon kundi bilog nga riyon sa isa. Action Firing Line. Umpisa sadtong una tubtob karon nagapadayon ang amon sini nga pagpangalagad kag naglapad pagid kag nagsanggad paagi sa teknolohiya bangod kay hindi lamang sa on air kita mabatian kundi nagapangalagad man kita via online sa YouTube kag Facebook. Action Firing Line. Nagtupa ang taliti sining hapon diri sa palibot sang Metro Bacolod. Hopefully nga hindi na ini magdamol pa. No, sining kagabihon pero kay napuerteng tagiti sang init no. Action Firing Line. Liwat kita nga nagabi-abi sa aton nga magkaaksyon nga nagamonitor na tonight and we welcome everybody nga nagapadala sang ila mga mensahe. Paagi dira sa comment section sang Facebook kag YouTube. Gina-welcome tagig kamo and hopefully padayon lang nga magsakdag o magpadayon nga magpadala sang inyo mga komentaryo kag opinyon. Action Firing Line. Sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia, ako naman Aksyon Artay Hupon, liwat kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna ngalas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Pero antes ang tanan, antes ang pilan naton ka mga pambukas nga mga balita kag informasyon, dugangan anay ang lakat o pagkuha sa lakat sa panahon, hibaloon naton ang komprehensibo nga weather update with Aksyon gani Republika gikan sa PDMPD. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Aksyon gan, mayong gabi, please come in. Not mayong gabi sa aton mga listeners. Ari lakat sang aton chimpo sining gabi, Miyerkules kita karon nga adlaw Agosto 17, tuig 2022. Ang ulan nga ato nakabaton kita thunderstorms advisory number 11 no. Iya sang Iloilo radar alas 4:28 nagtupa ini sa mga barangay sang Silay Coastal Barangay sang EB Magaduna. Okay. Kinsondan thunderstorms advisory number 23 sang Mactan radar alas 4:52 sining hapon nagtupa siya sa Escalante City. Okay. So muna may mga thunderstorms advisory tanga isolated rain showers. Ang aton nga synopsis kondisyon sa aton kapungsuran may low pressure kita nagaantad ini siya sa distansya 250 kilometros ang iya kalayon na sidlangan sang Tugigaraw City, Cagayan. Extreme northern Luzon babaw siya 18.0 degrees north latitude 124.1 degrees east. Nagakomplementar ang another dominant weather system naton ang southwest monsoon kun habagat nagaapekto ya sa nakatungdan nga bahin sang northern kag central sang Luzon no. Okay. Sa mga lugar sa Ilocos region, Cordillera, Cagayan Valley sa Kabikulan, ang kaprobinsyanan sang Aurora, Quezon, Zambales kag Bataan. Ang idulot ni magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uub ngalin ini sa low pressure area ginaupdan sang southwest monsoon o habagat.
While ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran upod na kita riri Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Nagapabilin nga may pagulugalom lang ang kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan. Amo ni may naligwin nga mga pagulan ukon pag panag-uob nga halin man sa gihapon southwest monsoon ginaugdan naman sang localized thunderstorms. Ang Luzon kag Kabisayan nga seaboard sa ari kita sa Region 6 ukon Western Seaboard ari kita napaidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon nabagat na nakatungdan southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan hari sa Makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini nga aton wave height punto size hasta 2.5 metros ang aton astronomical tide. Okay. Aha. Alas 11:23 karon sa gabi, 0.8 ang aton nga taob. Magabalos ang hunas alas 5:54 buwas sa aga, 0.5 metro ang kanabawon. Kagalasay-say sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magapakita ni siya alas 5:38 buwas sa aga. Kag ari kita nagahamboy sa 25 hasta 33 degrees Celsius. Okay. 67 hasta sa 92.4 degrees Fahrenheit. Munilakat sa aton tiempo sini nga gabi action art. Pero why man sa outside par sang nakita kadra nga weather disturbance? Amo na ang low pressure area. LPA lang, no? Kadamo galom halin sa Micronesia, no? Diri sa Marianas nagasinulod lang di, no? Pero hindi maka-sustainer ang tropical disturbance kay maulot siya dugay-dugay matunaw man, no? May phenomenon kita nga aphelion, no? Nga daw gatuga ini siya sang kabugnawon sumugod sang pitsa 15. Hasta sa pitsa 22 kuno ni matapos daw nagpalapit ang distansya sang adlaw sa aton kalibutan ukon planet Earth di, no? Okay. So makatugay ni siya sa mga trangkaso, mga ulan-ulan pira palayo. Temperatura. Sus. So muna ang dulot sa mga sipon daw ginang trangkaso ta. Okay. So si Vulcan. Si Vulcan Kanlaon, no? 24 oras ng obserbasyon hari nakarehistro kita 18 ka pagtayo og volcanic quake sa iya palibot. May 151 toneladas ni siya nga sopre o kon flux ng sulfur dioxide. Nagbuga ini siya kasarangan nga steam laden plume sa kataason nga 200 metros ang timbuok niya, no? Sa kataason nagkulat ini sa direksyon nakatungdan o kon west. Nagapabilin ng edipisyo ya. Ang iyang physical ground formation slightly inflated. Gamay nga pagubaga sa iyang baga. Okay. So pabilin ang 4 kilometer radius ng permanent danger zone. Hindi pwede mapasudlan. Unang paabiso sang paso Park Superintendent naton sa INPI, no? Mga natural park sang DNR. Along with our DOST FIVOLCS in collaboration sa aton sa command center. Muna siya, aksyonahan. No? Ang nami kay si si Sir Renato Solidom daw siya na sa DOST naging subong? Acting. Acting siya. Sang DOST. DOST. Pero executive executive director siya sa FIVOLCS gid, no? Gani. Abi ko gani kung may offer si imo ka dito ka sa DOST. Hindi na, bilin ng tadi. Di gani kay silkwid lawong ko na karon kung inali bi may offer si imo isag kuya ma-petition hindi ka pagkwaon. Hindi na. Imagine kung way blagan ni Republika sino amon tawgan? Tiari lang ko dis palibot-libot. Gani. May damo pa kami pamangkot si mo luwas lakat sa panahon. Pero ang ini nga mayong indikasyon ni no kay kabalo ka do nagligad si palay balatong may kaina nga 1 point something.
Duha ka tayog sang kagahon, no? Gani, Ipalay oo. tanan puro unfelt, pangitaon ko, no? Ang una, alauna 14 kag ina sang kagahon. 1.9 ang magnitude ya, unfelt. Pero may dalom ni siya nga depth of focus sa iya nga epicenter 29 kilometros, no? Ang actual nga lokasyon 29 kilometros west of Sipalay City, Negros Occidental. Pagka alas 3:18 sang kagahon man, may-ari siya 2.5 ang magnitude unfelt sa gihapon, dason siya low seated. 2 kilometros lang ang depth of focus siya. Ang actual nga lokasyon niya 42 kilometros west of Sipalay City sa gihapon, Negros Occidental. Okay. Duha ka tayog puro unfelt, no? Aha. At least abo lang na no kag pasalamat kita gani siling ko kay sininga bulan sang August tigiliwi nga daan mo ning Tiyempo Muerto ang ginatawag daway gid masyado man magbira ang mga baha no diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Kay kun amo na ning nga daan and then pagka September nga daan mo ning inugpaani gid sang first cropping di bla? Magani. Tiko kung na magyan ni karon sa baha ni kang magkalatumba maghapay ba o maitom gid ang imo humay. Ngagaw. No? Galing ti siya mong alang-alang panipani aksungan kay kalabanan sige. Alang pa. September gid mo. Ang are, may naobserbahan kita. Kundi ang July kag ang August amo na ang peak season nga tigbalagyo gid ya. Kag mabunok ang ulan sa amo na nga binulan, no. Mga duha, tatlo ka bagyo sa Hulyo kag sa Agosto duha tatlo man ka bagyo. Sa Hulyo ay ka bagyo. Hulyo Puro low tuodong pressure wa iya area. bagyo no? Why, no? Dason ining ang Agosto, duha o kung tatlo man ka bagyo. Pero Why lapaw man ka sa bagyo, babaw. low pressure gyapon. Sa babaw to iya galing. Ti low pressure area. Okay. Hindi niya bagyo. Low Okay. pressure area. Dason ang September may ara nga daw duha man ka bagyo. Ti ulaton ta September. Ang October, November daw ara sa 2 hasta sa 4, no? Dason ang November, October kag November daw 2 hasta sa 3. 2 sa 3 dason November is 2 hasta sa 4, no? So sa aton nga observation niya daw kuan na lang na ang September gradually daw nagaamat-amat na siya huyang ang mga tropical disturbance sa mga tag-isa na lang kabagyo October, no? Daw tag-isa Galing na kay lang ti na. ang problema sina basta last quarter gani amo ning balantayan takay do kung kaysa diri gaagi ang turno ta diri sa Visayas area bla. Sa direksyon sa hangin, ang January, February, dira na yon, no? Maigo di siya sa mga Cagayan de Oro, Iligan, sa Buanga Peninsula. So, laslasan niya kay ang direksyon sa hangin daw dalom-dalom na siya mo sa Northern Mindanao siya gaagi. Dason ti Kabangkalan, Sipalay, Hinubaan, ng mga dumagitid medyo southern portion sa aton Negros. Pero kadako sang changes ta, may climate change kita. Nga daw ka abrupt na, no? Although nga ang forecast ng Pag-asa bana-bana lang na siya daw daw near to accurate kag precise pero hindi mo mapakot kay tungod na may changes na sang aton nga klima, no? Gani. Kag di scientific galing na siya nga forecast at least do may basis man. Hindi lang galing gin nga amugin na siya 100%. Amo ginao. Kay forecast siya mo. Forecast na siya. Aha. Sige, ti halong kay basisipunon ka. Sige. Action art may gabi. Salamat gid. Gani Republika sa PDMP o Provincial Disaster Management Program. Action firing line. Ilib ko ni kay Action gani mo kay kung mag-explicar sa kung isa may mga panumdom pa sa iya nga ti amo ni ang adlaw nagpalapit sa kalibutan. May pagbugnaw pa sang tiyempo kon kagahon ang resulta among paglain sang pamatyag mo nga pwede ka masipon. Purtino, si Akson gani matyag ko DMD ni siya mo. DMD daw medyo doktor. Gan Action firing line. idlaw lang ko ni siya kay do kadugay na bladuay kung ginabisitahan sa estasyon di. O gani dala ka man blas ang kape mo da nginapabugal mo kung magkadto ka di kag inang
adobo nga manok halin sa Salvador Benedicto. Action firing line. Ang Bisaya nga malamala mo ka nanam sina aksyon gani mo. Nalipat ko lang magtugon kina samtang ara ka pa sa on air. Action firing line. Pero talking of climate change, no, kag amo ni bla ang sitwasyon subong sang aton sining temperatura. Mapati kamo nga sa China, no, ang temperatura to purti man ang pagtaas bala, purti ka init sa ilas ang temperature, nga ang bisan ang nagaitlog nga manok, naapektuhan nagadjutay, no, ang ilas sining patubas, nasang mga growers o kung sining mga nagaprodukto sang nagasagod sang manok nga nagaitlog, no, mga laying hens. Ti ang subong because of the climate change man kuno ti ang intense nga temperature rises o pagtaas ng temperatura epekto gid economically kag sa susyudad naton sa bilog nga kalibutan. Action firing line. At ining kakita sina puwerte ang China nakabatyag sang tuman nga heat wave nga amo ni siya ang nag-epekto kabisan ang ila sini ginasagod nga mga manok nga naga-itlog ginang laying egg nga hen, ti amo niho ang gwa niya ang production nila ang naapektuhan o nagnubo man. Action firing line. Mga 30% gid mo sunod diri sa isa lang dito ka province sa Anhui province. Ambot ko ni sakto ni pagbasa ko Chinese. May ara dito sang pagtaas na sa presyo sang itlog, no? Ang temperature according diri sa pila ka mga news gikan dito sa pungsod China, nagalabot sa 38 degrees Celsius. Grabe yan o hilanat sang tao ba? Action firing line. Kamo lang reason nga ti subong bisan sila kaapektuhan ang ila ekonomiya dito sa bahin sa pungsod China. Kag of course, ti kun ikaw iya mahiling magkaon sang produkto, no, itlog halimbawa, para sa aton nga mga Pinoy amo ni siya ang pinaka simple lutuon mo kung ikaw nagatrabaho, kung ikaw may obra, magkabakal ka isa ka bilog itlog, dua ka bilog itlog, mabati mo kag dason lutuon, madasig na, pero okay man ang sabor niya. Action firing line. Hindi mo lang pagbutangan na Bombay nga puti, kay ba ang presyo sa Bombay nga puti, subong amot na nung tabo siniha, purti gidiya kamahal, ang puti lang nga Bombay, ang pagtimbuok sa presyo hindi maintindihan na. Action firing line. Ilang tawon tayo ni kay sabisan ang mga pungsod nga kung hambalan ang parte sa ekonomiya, ang stability to nila do puwerte na iya, mga manggaranon nga pungsod pero gakaapektuhan pa bangod sang climate change nga mo nagatuga sa pag-init sang temperatura. Action firing line. Aring balita diri sa aton sa Pilipinas nga dumainit ang ulo mo nga katingalahan gid bla may ara gid diya kita sampila ka mga ahinsya kag departamento sa gobyerno nga masami nagakaulamid nagakalakip sa listahan sang mga ahinsya o departamento sang gobyerno nga may tuman kadamo sang mga isyu. Action firing line. Karyo ambot di ano niya ang Bureau of Customs although nga sila ang nagka-intercept sini pasiling ko basi kon dugay na blagi na practice ni. Pero ang Bureau of Customs tigayon diri nga naka-discover, no, na intercept nila ang smuggled nga carrots. Uy, carrots, ang China nga carrots aksunan, pag abot ni si Libertado, mabalaan mo na siya kung magbakal kada. Ang kinis katama bla, do ka hitsas lang tawon sang halin sa China nga carrots, purti kahamis ang iyapanit mo, do ka tinlo tulukon, amo na siya, ang iya sang China nga mga carrots, tining kakita imo galing, kido tinunto na yung opisyo sang kung sino man nagapasulod sa Pilipinas, bangod halin sa China, abi nyo ano gimbutang nila,
no nga indang do label bla sa delivery nila o product nga dala nila, gindeclare nila ya nga unod siyang ila kontrabando, tsokolate. Action firing line. Di may tsokolate bala nga pagbukad mo yang unod niya carrots. Amo ni guro nga tsokolate, kundi ang tsokolate kung imo i-expose aksunaan sa init, gamelt, gatunaw. May guro sang carrots ni painitan kang idasok sa buli kung sino to ang nagkuanay no, ang nagpalusot sini tinunto na gini ang opisyong ilaho. Action firing line. Di although nga this time Bureau of Customs ang naka-intercept, pero sinong nga sindikato ang nagatingwa pa magpasulod na di, ako yan nagasuspitso ko nga may ginasaligan ni nga tawo ang sino man ang responsable nga nagpalusot sini. Galing kiti basi kung na-intercept siya, pasidutay man ang inyo ginata. Action firing line. No, abi kay basi gamay man ang inyo ginkwanda, o nga angaway ka mo ginpalusot. Action firing line. Tiding kakita, blaya, kung nakalusot ining mga smuggled nga carrots, meaning, pag-abot ni sa aton, akwan siya no, mag-compete naman sa mga local producers sang carrots di sa Pilipinas, ti dako gid, no? Amo na siling ko carrots, pero istorya mo ba, dako gid tani nga sibuyas Bombay sa mga farmers nga nagapatubas sang carrots. Action firing line. Mr. President, BBM Sir, we are supporting your call for unity. Pero mag-amo niya, Sir, nga mga tao nga tinuntong opisyo nila smuggled products kinapasulod sa Pilipinas. Sir, mga sidigong ning timpo sang presidency niya, pusos, matyagan ko pila naman kapangilat mabatian nila, bro. Action firing line. Dito kay President Tigong katahap, to sila kay luwas iyang kakasuhan ka, mabuyayawan kagin ni President Tigong sa tuya. Mga mo niyang nagdeklarar, kaginlain mo ya ang declaration sang imo sini items nga ipasulod diri sa Pilipinas. Tapos, ding kakita imo yung declaration kunong ila sini nga karga kay pasulod sa Pilipinas. Di tsokolate, ding kakita tsokolate, kalayo lang sa kwano, sa carrots, kung chocolate, kag carrots, pareho galing sila nag-start sa letter C. Action firing line. Ti ang chocolate, sila ti vitamin C. Amo na ka carrots, ay animal maklase mga tao niya, no? Action firing line. Muna gani siling ko, basi bala pati ning kwanaw, kalamay, kakita nila. Man subong ang kalamay, amo ni sa merkado, nga doon hindi maintindihan, akson ang nagapangumpra ka sa Burgos, or sa Libertad, or sa merkado, puwerte subong ang presyo sang kalamay. Amo na nga kung may kapihan ka, ginatulok mo masakit ang mga customer nga tag-isa kagaloblas ang kutsara ya ang magbutang sa kape. No? Kay puwerte kamal, subong mo. Action firing line. And talking of kape, sugpunan, tanikido gasulusugpon ang balita tao, talking of kape, ang magkapihan subong, nabalaka nga basi magjutay ang ila income. Nga ting eleksyon, ipatigayonon sunod nga tuig, ang mga dumay plano, mga kandidato, nga naglibre kape kuno pagbati nila, aga pang balita nga digin desisyonan nga ipatras sa 2023. Ang iba nakambal na, hindi na ko mga pibwa sa aga. Do ay nakugana sa kape. Action firing line. Ang problema sini, sa mga nagapalibre sang kape, sa mga nagatayada sa barangay position nga eleksyon. Ay, pamatyagan ko, dako ni nga kwan inyo, sa lakdagon kuning kaso nga, sigihon nyo kung until next year pa ang masunod nga eleksyon. Action firing line. Bangod sa siningga ginimo nagkaroon na tikang sabahin sang Senado dito sa Kongreso, no, inisya ang banantayan naton dako naman ni, no, nga konsumisyon sampila ka mga pumuluyo, no, nga tinatak-an na kuntan ni sa ilang mga opisyales nga daw ay gid pulos ang ila pagserbisyo sa pumuluyo nila. Pero nagapasalamat man ang iban nga mga pumuluyo sa ila naman opisyales nga nami iya ang nangin performance. Action firing line. Kung mga barangay official ka nga nami ang imo sini performance, nagpakitang gilas gigrami sa imo pagtrabaho, bilib ang tao sa imo, no? Ang tao gambal baw
kabay patani sila lang ni gyapon ng mga opisyalis naton sa maabot nga eleksyon. Di ba? Sa mga barangay official, sa mo na kung nakita ka nga grabe ka magserbisyo, no? Kung ang imo performance, kuan gid swak na swak sa mga gina-expect sang tawo, why na nagani sang enkwentro sa iban ng mga kapitan pag-abot sang eleksyon mo? Action firing line. Tigaling pagbalita nga paisol, ang mga barangay, ang mga opisyales sa barangay nagayuhom. Pero ang ila sini pumuluyo nga way ang maganahan kag nanamian sa ila nga pagserbisyo ang itsura naga-aslom kag nagabatyag sang konsumisyon. Action firing line. Sige lang, ang nga, no? Kabay pa, way na ni sang other changes. Kag by 2023, madayon na gid. This is so hopefully the last time nga magpatigayon sang suspension or extension no sa barangay and SK election. Action firing line. Hindi man ninyo pagbatamaan gikalawig na hang ang malawigan papila ka tinuig ang pagtinanila na ang mga SK ning iban pag umpisa sang SK kahamis ang itsura o pagkatapos ang ila termino sa SK ang biguti lagba na. Man kapila i-extend kung lalaki ka gakalaba na ang imo kuan mo biguti mo singuna nipis pa lang sa uli nagadamol na kag tikapila na kurtihan. Action firing line. Tigaling that is the decision sa aton sining nga kongreso pero tiyo laton tang final gina no para at least sa magka-aksyon naton no inablang hindi pagin magpati may ara kamo basihan na kung ano ang inyong masunod nga strategy. Action firing line. Alas 7:22 na Action Radio Philippines Standard Time. Bawo sa bilog nga Pilipinas, 23,000 ka mga pulis ang ginpasiguro sa nga kapulisan o kon sang PNP higher headquarters nga mo ini ang mga secure sa tanan nga mga bulutuan no sa opening of classes. Tiini sila ang natalan na nga i-deploy no ti base inibla ang pag-umpisa no sang klase kabalukad diri sa aton sumong bisan mga high school sa private nag-umpisa ng opening of classes. As a matter of fact, face-to-face classes. No, nag-attend na gid ang kabataan sa ila mga eskwelahan. Action firing line. Kaya mo ni mga pulis o gimanduan na to make sure sang inyo sining nga mga ginahimo ka pulis visibility and patrolling sa mga lugar nga may ara sang mga eskwelahan. No, may mga estudyante. Action firing line. Di kabalo ka ang isa diri ka gusto matabo kung nga ang 23,000 PNP personnel nationwide ang i-utilize ang batas nga pamunuan sa PNP to ensure na hindi naman magbalik ang pila ka mga street crimes, ang mga snatching, ang mga pagpanginto kag pangpangkuot bulsa sa mga estudyante sa pila ka mga lawless elements. Action firing line. Amo ni masami mo ang mga kabataan man yang way kamuang-muang sa kalibutan amo man ginabiktima sining nga mga individual. Action firing line. So much with the national nga mga balita kag update mga kaaksyon diri sa local na nung pilag ka mga balita kag dalagko nga mga isyu kag topiko ang aton natutukan karon nga gabi. Action firing line. Mga opisyales ang Sineco natala na ngay patawag ni Councilor Puente Villa buwas nga daw. Hibaluon tan abi karon kay Ariho. Kaina may brownout man abot dinto nga area pero pag incendi ko Burgos feeder na apektuhan and alihis. Kay daw sa Mansilingan area may guba kaina. No, may aras ang trouble. Ti naglawig-lawig do sobra isa ka oras sa amon aksyonan nga way supply sa kuryente mo. Before siya nagbalik mga pasado na alas 5 actually. Action firing line. Why labot sila? May mga unscheduled nga mga power interruption. Siling ni Councilor Calauday lang patawag na mga opisyalis ta kay kung amo ning sitwasyon na ito mga opisyalis ng Sineco kay kung amo ning matabo gina-expect sa halos kalabanan nga mangin bonggacious, mangin bongga ang ginatawag nga super maskara. Pero kung permiga luntad ang unexpected burnout, base kon
super salasit ang gwata. Action firing line. Nga mahuyan sa mabisita siling niya nga dugay-dugay lang niya karon patay sindi ang suga Action firing or line. supply sang kuryente tikon may ara na karon sa hotel dugay-dugay man nga on and off sang generator set. Action firing line. Ano pagid baw speaking of the dengue, ang Negros Occidental nagapabilin sa gihapon nga top notcher kung cases ng dengue sa bilog nga Rion Science. Action firing line. Alita diri sa Bacolod City Hall, ordinansa nga nagatag sang 1,000 ka pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle driver aprobado na sa third kag final reading. Action firing line. Dugay-dugay kayo nahon ko ni kay Action Dale Salazar karon dugay-dugay ho kay importante ini good news ni. Pero sino bala ang mga qualified tricycle driver nga pwede maka-avail sang 1,000 pesos nga subsidy? Action firing line. Ag Clean and Green Task Force sa Bacolod gin-activate. Action firing line. Abugusan maritali sinitutukan diri lamang sa inyo palatuntunan aksyon firing line. Diri kita gihapon sa Miyerkules nga presentation sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia. Action firing line. Paunahon ko lang niho kay kung available na siya si Councilor Calao kay gusto ko i-check ni sa iya kung ano gid ang mangin kaundan kung di nagligad ginlansar diri sa Bacolod ang isugid mo kay Mayor nga nag-open sila do help desk nga mabaton sa mga complaint mga gusto nila ipalabot no nga mga reklamo against sa Bacolod City Water District. Baw kita mo ito nagligad, wa palang kadlaw umpisa nga ginlansar, 132 gilayon ka mag-complaints ang ilang nga nabaton. Action firing line. Ti isiling ko, aber kung may ara man guro sang daw help desk nga ibutang para naman sa pag-entertain sa mariklamo agin sineko, matiyag ko. Isa kadlaw ni guro, pwerte man kanamo ang mariklamo mo. Action firing line. Oh, and talking about kuryente, atensyon sa taga Noseco daho, kay hindi lang di makulod ang apektado sang increase ang balayran. Ang Noseco mapatuman man 1 piso increase no para sa ang siling nila charges o increase man sa generation charge. Action firing line. Yang rason pirmi sa mga electric cooperatives why sila choice bangod kay collecting lang sila no ang gakatabo mga kaaksyon nga nagakolekta lang sila agud ibayad sa mga power generators kag wala man income ang kooperatiba kundi ginaobligar lang nila nga at least masukot ginapass on sa mga nagkalain-lain nga mag-consumers, especially residential consumers. Kabalo ka ang konsumidor may lain-lain ina mo no nga mga status kag classification, may residential, may commercial nga mga consumers tilain na iya no ang charge sa ila kag dako nga supply nga makuha na Action firing line. ang ginagamit nila kag konsumo kag mas mahal kung magsiling ka nga commercial consumers. Action firing line. Ibalikan ko lang na karon dugay-dugay kay very interesting ini kag kun bala ang talatapan sa alkalde kinamuno niya man nagligad to pagpresko niya siling niya ti aber after abisang taga-Basiwa, try ta naman, no? Kung malabutan tang iya sa Seneco, Mayor Albi Benitez, sir, abitilawi bituod, Action firing line. maglansar man sa ginatawag complaint desk, no? Isugid kay Mayor ang problema manabis ang taga-electric cooperative, especially Seneco, sir. Action firing line. Kung ano abi ang matabo, kung bala mabaha man ang reklamong mabaton dira sang imo talatapan. Action firing line. Na i-check ta lang na no kay at least ang aton malang diri mag consumers mo kapin pagid residential consumers ang mga magagmay nga konsumidor nga way ka man sang choice alangan di ka magbayad kay subong ang nagakatabo mga kaaksyon may ara sang kwano may ara naman sang additional balayran and all. Ang kakatabo iya masami
because of the one bill policy, maobligar ka no nga magbayad ka, o no bayad, no kuryente. Utlan ka mo, kay ti may ara sang one bill policy. Action firing line. Galing lang ti amuning nagkatabo subong because nga may ara ang aton sini nga gobyerno, no? I mean ang taga Sineco, may mga ginatubang mga issues, especially ang wala balapag sige hatag provide sang kuryente sang KEPCO Salcon. Katiga reklamong KEPCO sila nga, why naging patuman tong dapat balayran no sa amon di? O why naman gipatuman ang pag-increase ang sinuktanay? Action firing line. Tiyoton tanang natapuson tanang nga aton sini nga kontrata kundi sa WISEM iya nagpalapit ang taga Sineco. Action firing line. Amo man na ganing rason because sa mga transaction sa aton mga opisyales dira sa board, may pila ka mga ginpaidalom sa suspension. Action firing line. May ara dira mga opisyales nga tiway gid sila pa sang nabaton hindi makabaton sweldo kay bangod man ang ila sining mga questionable gin suspend sila bangod sang ginsudlan nga mga kontrata. Ay perti ini tilang taon ta kung anong matabo mga kaksyon in the coming days. Parti Sineco ni kay gusto ko ni mabatian man mismo no kay Councilor Pontevilla ang kaso nga maplastar nila no ang pagpatigayon sang iya sining pagpatawag sa mga opisyales. Sige, i-check ta lang na kabay patani Councilor hutik man bla kay mayor nga magbutang man sang ginatawag kuan niya ho nga isugid kay mayor nga help desk. Action firing line. Pabatsagan ko taguri palang guro nga tinambak man mga reklamo no. Action firing line. Ayos, amo na so parang bilang ka madalag ko mabalita nga aton tutukan karon na gabi sa aton sini anniversary presentation sa Aksyon Radio Bacolod and ti kaina nagapasalamat kita with all the stakeholders. Pasalamatan ko lang liwat ang tanan nga nag-support kay kung way man malabutan ng iban sa patigayon lamon nga medical mission because nga limited no ang dapat man mag-cater sa provincial health office kag city health office bangod man sang health protocol no. Not all nga mga ginapatigayon nga medical mission pwede ka maka-accommodate ngayon ng sobra sa ginaalaw sang Department of Health. Dapat may ara limited numbers. Tikita mo bisan ang magpag-abot sa ngipon, hindi ka makapagusto padamo sang maserbisyuhan. Kaya according sa instruction sang Department of Health, dapat nga 30 lang ang accommodate sa isa na kapag patigayon sang medical mission or gabutay ngipon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Damo ng reason nga hindi kita ka pinagusto kay kung i-open mo lang ng tao nga pigadong gusto magpa-check up at ingalitan lang ng tiyempo nga magkadto di. Pero sa tanan na nga nakabenepisyo sini kabay pa nga gabahin sa amon pagserbisyo sa inyo kag ang ginpatigan nga program nakabulig sa aton nga mga ka-aksyon. Action firing line. Tawari. Unahon ko lang niyo kay nagligad to kundi siling ni Sir Winnie Sancho kundi naka-attend siya sa may araw sa siyang nabaton nga invitation pero daw ay pato confirmation kay in fact why misya gani kabaton sang link parte bala to sa hearing congressional hearing sa issue sang sugar Regulatory Administration or SRA. Nawaring balita ho. Ti ambot ko na nakatin giman to siya bala later on sa mga gipatigayon nga committee hearing galing kay siling ko ti ano na lang ni do sigiyon pa tong committee hearing kay nag-resign naman to gani si Rafika. Action firing line. Ti kon mag-resign na tong mga gin-appoint nga mga opisyales kag gin-appoint sa previous administration, what will happen no sa SRA? Ini bala may mayong indikasyon ini anong gina-expect sa mga labor group nagaubras kampo makabenepisyo bala sila sini sa natabo nga resignation sa pila ka mga opisyales dira sa SRA. Action firing Anong line. gina-expect nila under Marcos administration? Anong dapat timuon to prevent nang hindi naman masulit ang ginatawag
pinagusto bala nga pangimo sang desisyon nga supposedly siling gani ni Gov Lacson dapat recommendation lang tuya kag let the president decide kung anong himuon niya sa iya talatapan. Online sa firing line. But we have Sir Winnie Sanso sang grupo sang gawa. Now Sir Winnie, may gabi sa imo. Yes, Art. Good evening. No? Nabinigid sa mga workers, no? At sa mga stakeholders sa sugar industry nga nagapumati sa mga programa. Salamat gid siling ko anong tabo do na kinulbaan si Administrator si Rafika nag-resign sa igali Sir Win. Yeah, kadugay naman ang panawagan sa iya no nga mag-resign. Actually, nakasingit ako to sa pag nagligad lang ako congressional hearing no sa Atong Monday nakahingagaw gid sulod gali. Hoy, besto. Ano adlaw to Monday? Yes. Oo, Lunes to, Lunes. Oo. Lunes. Nakaingagaw ko, Art, ugaling kati ang nagalambal to, puro man to mga congressman mo. Ang mga kuha, nagahulat man lang ganing iban gani nga mga siyano gani, gamay lang ang hambal ni Congressman Benitez. Kag may iban pa naka-line up, kay man actually, nagaset pa lang sila sa parameters mo. Okay. Kag mga rules nila, no? But, may isa ka mayong indikasyon itong ako nakita ang hambal sang isa ka party list representative la, I think sa ACT siguro to, na akin ang lang diya Art, ang una, i-identify ta kung sinong traders, no? Kag sino ang millers, tapos, i-identify ta kung matuod na nga may kartel. Kag kung may kartel gidman, sino na ang mga membro sang kartel, no? Kag ang isa pa dito nga mayong indikasyon, siling sa tong party list representative, dapat may inventory ang tanan-tanan nga budiga, kag tanan-tanan nga mga storehouses para mabala naton kung pila pa ang balanse sa nabilin na kalamay, no? Pero on the other hand, medyo nag-less ang tension, kaya nag-resign naman si Rapika, munang panawagan din nila, and I think to others, no? So hopefully matemprano patani maariglo nila blane kay manti mientras tanto nga may amo kasubong sini nga mga senaryo wala bot nga naisturbo abi ang mga kuan sa sugar industry tiway man niya ardontat ang saka sang bilis ang presyo sang kalamay no ang labi na gid ang common nga table sugar nga ginagamit naton. So, kakapiktuhan ang mga bakery, ang tanan-tanan ng mga negosyo na nagagamit sa kalamay, no? I think even the workers, no, would also be affected. Kamanti, karon kung manira ang isabi ka, nagapangimo siya bisang cake da, o kung anong iyang kwan, bakery siya. Di karon kung hindi sa kagwanta sang presyo sang kalamay, kag manira siya, di kung hindi dalasa man ang iyang mga mamumugo, no? So, there should be a serious no evaluation and ang SRA dapat mangin matuod siya sa iyang ngalan ni Sugar Regulatory Administration. Kaya kung kaisa makita naton nga dira mismo sa sulod sang SRA sa leadership no kag sa mga representatives dira nagalin ang natawag naton kung sa Tagalog pa mga hidwaan. Kaya ang mabudlaya kay manti kung maginaway ang mga dlagko, daya ang mga planters, traders, whoever, ang kaluluoy ang konsumidor kag ang common workers among kapiktuhan kay manti ang sugar amo ning kuan like blood no. Sang aton nga pangabuhi diri sa kuan sa Negros no. So dapat nga kabagay lamang mangin mabinantayon ang mga mamumugon sa ginambar nimo no what is the future of the sugar workers no kung ang ining tawag naton problema no magapadayon so hindi man lang sila nga quick fix solusyon ang kinanglan sini kundi ang pagplastar di bala Art na hindi maapektuhan ang workers who are also consumers in the sugar industry. So, kabay patani ano? Kag, by the way, sir, ano man, ang pagpili, sinikay ang pagintindi ko do sa Malacanang sa President, ang pagpili, bali, ginanominate ini sila or directly selected by the Office of the President?
kuan ini ning nomination na sila sa ilang grupo, no? Second planters, tapos sa piyak abi government. Ang kulang da art kuan wala daya representative ang workers. Kinahanglan ni may araman ang kuan ang workers, no? Na representative para makabalanse man bala sang sitwasyon. But 9 times out of 10 ang importante dati may mga influensya gyapon o mga pungko, no? Kay may mga sensitive position sina sa aton nga sugar industry. Aha. So sige, so ga-expect kita nga with the new appointment sa mga leaders da, hopefully lang mga matutuon nga magatrabaho kung anong mangin function nila. By the way, Art, i-update ta lang kano pag lakat na kon sa Iloilo, na nagligad bala. There were 20 applicants, no? Kaya gaya nagpumisa ko si Ibo may update ka sa sa wage, no? There were 20 applicants for exemption. Out of 20, ang inaprubahan namon 12. 12, no? Applicants. Ang iban sila sa Bacolod, ang iban sa Iloilo, no? So nagmanifestar ako sa Regional Wage Board. Saying ko, this is an indication that labor does not block or is not against exemption of wages provided all the requirements are there and the petition for exemption is in order. Amo na nga medyo na kuan gid man to kag ang way pa naton madisidihi Art ang pakiyaw rate sa kuan bala sa Hacienda, no? Kay nagayo ang kuan ang management 30% ang increase mo. Ambot ko na nung pagayo nila pero tagaan taban sang benefit to the doubt nga magamiting ang district tripartite council, no, para madisidihan ini nga issue. So magapadayon Art ang aton pagbaton sa petition for exemption para sa mga kumuyuhan nga hindi makasarang maghatag sa ang bago nga minimum wage. Again, pila to 12? 12 ka bilog, no? Ang gina-approve 12 man. Ang 20 ang nag-apply. 20 ang nag-apply, 12 ang na-approve. Kaya ang iban kulang sa requirement. Pero siguro kung makumpleto nila ang requirement, aprubahan man na sa Regional Wage Board. Sige. On that note, Sir Winnie, salamat gid kag good night. Thank you. Good evening. Action firing line. Teka bay pa, no, ang pagpili sang kag i-appoint nila sa mga planters nga maga-represent kang magapungko sa SRA inang mga matutuod nga leader, no? Kag para sa ako ni dapat sigihon ni anay ang investigation ano gyud nagkalnabo kay basi tuod ya may mga nagatago bla mga kartel nga isyo, may mga hoarding nga isyo. Ti dapat guro ikuanon ini at tagon gid kag kun dapat may salabton sila bisan nagre-resign sa pwesto dapat sukton gid ya. Action firing line. Tugangan tani bala kay risaton program i-continue tani, no, kag basi mga tiempo ta ba si Congressman Attorney Dino Yulo balikan tani kag pamangkuton abi kun ano ining mga matabo after sang resignation sa mga officials ni. Action firing line. Pero ti ang board member nga taga Negros Occidental ang isa ka Negrosanon nga gin-appoint iya sa idalom sang Marcos administration wala to na iya no kun ano man ang mangin desisyon ni Presidente BBM sa iya estado dira sa SRA. Action firing line. Alas 7:44. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch, kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga
pagkatapos ng drama, Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
Dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis. Line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Marlon Hinovia. Ako naman aksyon Artay Hupon. Action firing line. May gabi dira gali may lang pagmonitor kay Virgie Olpinda, kay John Serna. Si Milili Uligo, Transistor Radio kunong monitoring niya ho. Pero ari siya comment sa Facebook. Romsky Hilisanga, Rosalie Vistar, kag Cathy Vier. Milili Uligo, salamat gida, EVRMP Ortiga Isko, kag Hendrik Indiman, Jose Noel Ermio, kag Judy Ann Donato Bilbar, Lourdes Istandarte Alvior, dakpaman ko kuno, o as dako promo. Sige, Noel Tisa Luna, Ami Halover Tabino, kag Rinaldo Poderoso, gamonitor sa Barangay Tangob, Evelyn Sinaon, kag Shay Maha, kag Jocelyn Silario Aliday, Buyax Aiko, kag Armando Imulaga, Ederi Kaport sang OTTG, salamat gid kag tanan nga mga OTTG members, salamat sa inyo. Ray Flores Bariuga, Losi Banaylo, kag Jen Dis. Salamat kay Ariel Lagora, no? Thank you gid sa inyo. Oy, ari ho, isuliton ko lang bala ang mga nagabutan bala sa daog o dakup ka daog ka ruleta 2022. Bali kwan ini mo nagabutan ang ngalan nila galing kay ti paryosin ni sa kay Idnalyn del Prado, no? Kay nasa program ni Aksyon diyan nagabutan ang ngalan mo. May ara ka kay Idnalyn del Prado sang tiyempo nga magkadto di tubtubwas alas 5. Di bla mo na, no? Ay, sa tubwas. O, kadto kagidi kay para nga makaklaim ka sang price mo, pero pag abot mo di, mapatiyog ka sang ruleta. Na, kag pagpatiyog mo sang ruleta, sigurado nga may dalon kagidi nga premyo pagpauli mo. Action firing line. Sakay Idnalyn del Prado, Barangay 36, Purok Sunshine, Bacolod City. Daw Purok Sunshine, Barangay 36. Lapit ka man lang diho. Diba si may nakakilala na kay Idnalyn del Prado? Please inform sa ilaay nga nagdaog siya kag nagabutan ang ngalan niya upod sa DTI representative nga si Miss Cheryl Diotiles, kadto di siya buwas agod nga may chance ka nga magpatiyog sang roleta. Action firing line. Sinopagid ang nagabutan kuya kainas ng aga sa Action Hotline nga si Judy Gamboa nakapatiyog sa roleta o 1,000 ko ay Action GM 1,000 na kuha nagyo. Pero si Marites Villas ang punta Taytay, way pa di kakadto ya sa kay Action Boy to. Ngagin nagabutan kay inati, buwas kadto kadi ngagaw. Amo man si Josefina Induma sa Bayanihan Banago. Bayanihan Banago daw, nagabutan man ngalan mo kay ina, alas 11 sa drama. Kag si Iris Pirolino, sang Sabis Villamonte, sa kay Action Welma kakaina sa This Is My Life nagabutan. Kag Jean Baynusa sa Mandalagan, Bacolod City, sa kay Action An naman 4 PM. Please, ngagaw na kamukad to di. Kung makuha mo ni ang kwano, makapatiyog ko sang ruleta, pwede ka magdaog sang cash, may gift check, appliances, may cellphone, may bugas. Hindi ka kita siya na kung dali pagpatiyog mo magtuon 1,000 kundi instant kuan ka dayon may ara ka dayon
kwarta madala pa uli. Action firing line. Sa mga ginawag ko diri, may chance ka mo until tomorrow nga magkanto di sa aksyon Radio Bacolod Station and then mapatiyog sang ruleta. No? Palihog lang pa'y balo na sila kay basing iban lang hindi man tanan nga oras niya ra tinera sa balay nila. May tendency nga ang iban may importante magginakadtuan amo ni nga basi kon nga ang away sila makakadto gilayon diri. Or basi may mga emerensya nga hindi mapaiway pero ti may chance pa kamo until tomorrow. Action firing line. Alas 8:10 na, sino man yung barug-barug ni kapila niya maginto sa mga catering services blang, nag-order ya online sa dasong ginapa-deliver sa Bacolod City Government Center. Tining kakita kay ina may nabiktima naman sila mo man yang dali to deliver sang ginorderan nila. Nga diragid sa government center niyo ang kasaw nga ipa-deliveran man. Ang akon lang diri ma-recommend, once kami nag-order sa inyo, hindi gid gilayon magpati kung why bala sa mag-contact person gi kamo may istorya. Halimbawa, kung mamatawgan yung base kung may mga kilalam lang mo sa government center, kindly double check it. Kay imagine na may lang kung permi baklon da sang naluoy sa inyo mga empleyado sang Bacolod City Hall. Kung wala ganit, ano na lang abi? O, di ba? Ay, naano man nga klase opisyon ng inyo yaman, hinaslo na giniya. Di pagkaon karon paano mo pa na, kung napreparar mo na, Jay, no? Dason idalon mo pa to sa government center, pag aboto yung waya sa makuha, gali? Action firing line. Ay, no ka namit ipang lambahan mga tao, mga amonia. Action firing line. Sige ahay, migo naton si Toto Japs Auhiro, gali, oh. Nagkuhan sa gali, nagtaliwan sa no. Ahay, Toto Japsi. Kuhan lang may lang pagpanglakaton, no? Kabay mangin matawhay ka na, no? Budlay kung may ginabatsyag kung kaisay. Toto Japsi. Migo naton sa piyak nga istasyon driver upon ni Nixon ni siya. Nagtaliwan sa Toto Japsi gali. Action firing line. Ikatuan ko lang si Action Dale Salazar kay Ariho ano to man kay ina ang gi-deliver nga pagkaon to naka-remedyo to siya. Gano may pinuto si Dale pagsaka di kay na Sino man yung katulutunto niya nga nag-order nga way man niya. Abi hindi na kamo maghalabi ka tinunto, maluoy mo kamo sa mga tao niyo. No, nang inuya tripping lang na pero imaginable ang maperwisyon nyo ya sa tao. Kundi karon mabakal niya nun lang ubuson kaon. O, di bla? Action firing line. Oy, sa mga naga-monitor bla kang nagapamangkot ni Sakon sino sa PBA subong sa do or die games ang San Miguel kag Meralco. We are now on the 11 seconds remaining time. Do baldagid ang Meralco kay 89 sila. 98 ang San Miguel, may napasulod pa bag-ulang si Jericho Cruz, pulo ang abansi, labanan niya sa tigi. Jay, no? Mag-amo ni Jay, pulo abansi mo, 11 seconds na bilin sa fourth quarter, at makuan gini, nag-unsi pa, nag-shot pa ho, labanan ni sa masulod sa finals, ang team sa San Miguel versus ano ganun nagdaog sa Piakto, took in takes, no? Sila ba yung sa finals, no? Action firing line. Diba, daogin San Miguel. Congratulations sa team niyo, hindi kin masaragan si John Mardo, si Baikin man sa pagampang namon last Monday. Do ginakulbaan ko siya, magtira sa tris. Do ako yung ginakuan mo, nakibang. Action firing line. Ay, kaluyan, way gisa sa napasyot. Kaluyan ka pilagin siya magtira, triso ay hindi ka bala anay magpulaw to ko magampang pagkaga para may chance man nga makapasyot ka. Action firing line. Pauya kita nga bugal ka sang takuling kung hindi lapaw ka, boss. Lain kurong imo ginasyutan ay. To? Dason nga ampang ha, malo ko si Coach Rex Cantong nga tagaan kagid timpo nga may ma-screen kag matira ka. Kung makashoot ka, may premyo kakwaon sa akon. Sa akon kaya makuha premyo. Hindi lang ko magambal galing kung ano. Basta makashoot ka lang.
Ina ko pasudlon kaliwat ni Action Rex. Purti siya. Purti pagabudlay ni GM. Believe ko kuha ng hitsas sabing lawas mo. Action firing Kung naka-intra pa siguro si Action Dale sila sa rambot, anong buwan nila to sang kontra? Purti si Action Dale, galing niya balibol lang ko yanay sumunga. Action Radio City Hall report. Action Dale, ang pinutos mong indalaki, ina mo tong kwanto, gininto naman nga kwanto, manong luto to, nano naman tabos naman? Ang ano? May pinutos ka mga napagsaka mo di? Pinutos? Relief to yan. Relief? Abi ko mo itong Relief to pagkaon. para sa Boracay. Ha? Para sa Boracay. Ikaw pa masuksok sa relief pa Boracay. Uy, gapang relief lang ko, con board short. Board shorts, kaya wagi man na kag mahal na naiya kung mangita kagid sa kwani, no? Sa mga nabaligyan. Mahal. Pero kung mga ukay-ukay gani, more choices, kag mas cheaper ang price sa Sunart. Kung mga ukay-ukay lang. Oo, pero actually branded ang iban kong ukay-ukay. Kabalo ka lang magpili, Pero kung ginatamad ka, wala agad sang may makitaan Action Art. Sa mga balita natin... Dali lang, decidido ka naging magpaburakay, ha? Kung mayong sampoy. Pero madayon ginakagaluyan, pangamuyuan ta gina. Ang mangani daw, ang iba daw hindi nakatulog eh. Hindi ka nakatulog? Ang iba, hindi ako. Okay. Hindi, ako do, abi mo, ako niya kuan sumong, paminsar. Ang experience ko pagkanto ko to mo, motokalawig sa travel. Pag upod ko pala sa pamilya ko lagaw dito before ngagin pasiradaan ng Boracay. Masumpa, hindi na ako magliwat sa kalawigon sa travel, pero kung upod mo si Pilinoy Felix, galing malingaw kay. Malingaw importante dira damo kita balon nga istorya samtang nagabiyahe sang lawig-lawig Action Art. Hindi wala po sa istorya namin gikon. Okay na ng istorya pero mas mayo gikon may kwarta dara na. Teka, anong gusto mo? Pipilion ta kasumong palangdaan? Istorya lang imo kung si kwarta ka? Ang kwarta, syempre. Kwarta. Si GM ganyan ba? Si Jazz ba siya? Akong duble Istorya kag kwarta ko nung iya. Okay. Ano to galing ang matabo to kay naman? Balon kita para at least may gulogaston man Action Art. Ano to natabo Action Dale to yang gininto naman to liwat tong kwanto? Ano to siya ng baliga catering services? Yes, do isa ka restaurant Action Art diri sa may Bacolod City, pero tiyan mo na wala lang gin-name no sa Bacolod City PIO. Gani nga Facebook post nga tiyan mo to no, daw gin-scam naman bala nga supposed to be may nanawag ko no nga magpa-deliver sang palanyagahon Action Art kag tiyan mo to makita man ang mga pagkaon, ang kanon, ang sudan. Pag abot dito sa Bacolod City Government Center ay wala Action Arts ang may nag-order na supposed to be kay na rakota mo may kagdaga na ito sang ayuda or financial assistance nga supposed to be based sa pagpanawag sang nag-order nga para to sa Action Arts sa mga nag-release ko bala no sang financial assistance o galing may aragid man sang release ay isang financial assistance pero wala sang may nag-order sa mo nga pagkaon na dito sa may lobby sang Bacolod City Government Center tirason nga ginpost man no sa Bacolod City PIO para mag-pandam magpalaktas ang awareness Action Art nga kun mahimo likawan ang pagpang-into pagpang-scam bangod damo mga individual ang mahalitan na Action Art no kaina wala gid sang may mahimo sa Action Art banguti na luto na diba sigin baligya man to sa ibang mga ginpaulian or ano ang sitwasyon na earlier. Pero actually hindi yan yung first time na natabo Action Art nga may mga fake order or prank order nga natabo nga address wala Bacolod City Government Center kaya kung madunduman magsadto na biktima man niya ang pinaka mga city officials nato like si Congressman Greca Sasaya, si Councilor Renesito Novero, ang previous administration ng mga opisyal kalabanan dito Action Art ginpadeliveran man no sa pagkaon or mga ilimnon nga address sa ila sining ngalan sila sining office sa Bacolod Government Center pero sa uliti wala sang may nag-claim Action Art sang amo nga order pag wala gid mabayaran na maayudan na ako ng balayaran mo mga 50 akon lang or below 100
di pwede pa na actually maulian. Pero kung nalimibo na ganang istoryahan ng Sonarta, amo gina ang bulubudlay, no? Sining sasko nga ginatawag or fake order. Why Sa mga why balita gimakuhaan nga lan to gali yan? Ano man sino man to nag-order to nga tampuhaw to yaman? Wala gid action art kay sulti man nawag ka ti once after mo ya panawag ya kag punta-kun ka pwede mo lay ihapon ang imong nga SIM card pag hindi na ma-reach ang imong sining cellphone abe or ang line ang linya sa imong sining komunikasyon na kag ti mo na masubok action art kay subukan na pero sa pandemic damo pang nagamatamat balik sila sining negosyo pero may nagapanghalit no kag nagasasko kangay sining fake order or fake nga delivery sa bayan sa Bacolod City Government Center. Tiway gito galing dalan lang na puli to. Wala ko idea kung ano to ang sitwasyon or reaction area. Sige tawagan ko si Ma'am Tero kay base bala sila to kay na nag-distribute bala sang financial assistance sa labi sa Bacolod City Government Center pero wala gi siya makasabat sa kaina sa aton sining pagpakigangot action art kay tiyan mo to kay na no, sa post ng PIO may distribution sang ayuda no sa may lobby sa Bacolod City Government Center pero di ko sure kung connected si Ma'am Tero sa distribution or sino ang nag-lead sang pagpanagtag sang ayuda earlier no actually the whole day no may sang aga tub-tub sang hapon na action art. Sige. Sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall, approved na sa third and final reading ang Fuel Subsidy Program Ordinance kagin author kagin gusto ni Bacolod City Councilor M. Anga. Kaupod man ang mga GP councilors sa Action Art nga nagsabi bilang co-authors sang ordinansa ang tinis sa paghatag sang 1,000 pesos nga fuel subsidy sa mga legitimate nga mga tricycle drivers diri sa may syudad sa Bacolod Action Art no sa record ni Councilor M. Ang masalo sobra 5,000 ang makabenepisyo sang sining ordinance nga ti ang explanation ang mga jeepney drivers naton meron sa mga fuel subsidy like mga pasada card na bala or fuel subsidy nga mga card action art nga pwede nila mausar makatughong sa gasolina nga wala na sa pagbayaran pero ti amo na wala din nalakip ang mga tricycle drivers angot man sa piyak nato dasod nga pagsaka sang presyo sang gatong so according diri kay Bacolod City Councilor M. Ang natapos na sang SPing nga trabaho ang obligasyon no nga pagbalay sa ordinansa para mayroon sang legal nga batuhan ang pagpatuman sang pining proposal action art pero sunod sa iya depende ini sa gihapon sa alkalde or local chief executive kung when niya mapatuman ang ini nga 1,000 pesos nga fuel subsidy para sa mga legitimate nga mga tricycle drivers. Mga magataliti mo action art mo may mga existing nga prangkisa sa syudad sa Bacolod kumbaga nagagawad din wala nagabayad sang tax action art based diri sa ordinansa meron diri sa mga requirements kung paano maka-avail sining 1,000 pesos nga fuel subsidy. Una, dapat meron sang valid nga driver's license. Ikadua, may certification halin sa TODA President ang aplikante action art nga driver siya o kon miyembro sining tricycle operators or drivers association o kon TODA kag copy man sang valid franchise nga gina-operate niya ang tricycle action art. Actually na state sa ordinance ni Councilor M. Ang nga pwede card action art pwede man cash pero tiyan mo na mention nato na depende ni sa gihapon kay Bacolod Mayor Aldi Benitez kung saan niya ipatuman ang ining ordinansa ang sa paghatag sang ayuda para sa mga tricycle drivers. Pamatihan nato na si Bacolod City Councilor M. Ang. And ito sa unanimous ang approval on final reading. So it is up for implementation. Kaya ang amon niya nga role sa sanggunian is to pass the ordinance, to pass the legal basis para nga mahimo sang executive now that it has already been passed. So depende na sa aton mayor kung saan niya na ipa-implement. 5,610 ka tricycle drivers. Tungod sa pag-increase sang nagligad bala, nag-increase sa kadako ugit kaayo sang
fuel price increase. Kaga ang mga drivers nakakuha sila pantawid pasada nga subsidy. It's a similar subsidy nga nakuha nila sa national government, which in fact mas dako ang amount. Ang aton mga tricycles wala sila nakabaton gid. Ano utud ko no? O sige, balikan ka mo na Sondela. I-check ko lang niya kung magsiling ka legitimate at of course kung may permits ka no, o may permit ka, may pertinent documents ka, ikaw ang makabenepisyo sini. Pero kung di kulurom kay mo yati hindi kakabaton sininga sa isang ayuda Action Dale hindi bla kung lehitimo kaya nga tricycle driver ikaw makabaton. Yes, kung pero kung operator nga wala kaya sa existing franchise sa LGU, hindi kaya maka-benefit ni once nga ini siya ang madesisyonan nga ma-implement sa local chief executive. Actually, ang ato sining Bacolod Permit and Licensing Division, may man sa Action Arts ang kopya sa listahan sa mga tricycle drivers nga nagabayad bala sang tax, no? May mga nagakaigo nga mga dokumento kag lehitimo or miyembro gid sa isa ka TOD upon association sa may syudad sang Bacolod. One time an Action Art nga assistance ang igatugyan sa mga tricycle drivers kay once nga ma-implement ini wala ni second time around kundi one time na ni nga distribution kining ayuda. Pero tiyan mo to gid pamangkot ato si Councilor M kun san-o mapatuman. According sa iya may legal basis na based sa approved ordinance sa third and final reading kag depende na ini kay Bacolod Mayor Albi Benitez. May nagalauman ang author sa ordinansa nga hopefully matagan sang pagtabod sang alkalde kag ini ang mapatuman. So nabutang diri ang co-author sa Musanday Councilors Israel Salanga, Renatito Novero, araman si Councilor Lady Glass Palen kag si Councilor Ayesha Joy Villaflor. Sila na yung mga co-authors or nag-support man sa kining proposed or sa kining ordinansa. Pero kaina earlier sa regular session, approved ni siya unanimously sa Bugos nga City Council. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, may gin-activate ng task force ang Bacolod LGU. Amo ni siya ang Clean and Green na task force Action Arta. Ang ila sinipanguna nga responsibilidad kag trabaho mong pagpaninlo sa syudad ilabi na sa pag-cut bala or pagpangutod sining mga madasig nga nagatubo nga mga kahilamunan sa mga center islands kag pila ka mga dalanon diri sa mga syudad sa Bacolod. So ang coordinator ang diri sa Executive Assistant Leo Bentinganan Action Art ngati ang grupo according siya ginabugusan ini sa mga regular nga mga empleyado sa syudad gikan sa Department of Public Services o kon DPS Action na Art, no? So according diri sa iya, according sa Executive Assistant, lakip diri sa mga lugar nga ilan na napadulungan amo ang area sa BS sa Kino Drive, Nara, Pindalolo, Pasakay na, pakatuban sa Maydalan, Lozoriaga. So subungan siman na ang task force ara sa tubong sa likod sa Bacolod Government Center sa may Helvetia Heights kag sa may Villa ang sila Action na Art. Isa diri sa concern sang task force ang pondo bala Action Art kaysa idalon sang 2022 nga pondo may allocation ng task force nga 1.5 million. According diri kay Sir Leo ngati mga 32 pesos na lang ko na mabilin sang previous administration. Tiyan mo ila sila nga concern bawat ang pondo ti ginausara bilang fuel pala sa salakyan para at least maka-biyahe ining mga miyembro sang Clean and Green Task Force kag makapanindo sa pila ka mga lugar diri sa Marshall sa Bacolod, especially sa may mga center island. Haring tingog ni Executive Assistant Leo Bentinganan ang coordinator ng Clean and Green Task Force sa siyudad sa Bacolod. DPS lang yung mga regular ng mga personnel kay for the meantime no kay hindi pa gina iba gina-train pa lang ni magkapot ng grass cutter. Ang areas namon yung ginatutukan actually ang stretch ng BS Aquino Drive. May mga tanang streets no sa city nga may mga Migcan Islands. Amo na ginatagan mo attention like BS Aquino Drive, Nara, Tindalo, diri sa may Hilado, o pag-look design na going to Luzuriaga kung nga cemetery, the circle in side, no? This week, ari kami sa the blocks ng Bacolod Government Center.
road na pala going sa Elvitsia, kag sa biliang nila, talagba na kita sa mga inomon. So, na sila sa buong focus. This is a continuing, ginapos ko galing sa amon sa Secretary of the Mayor, Secretary Chok. We have to form na formally kung sino ginang ma-head sa task force kay ang ako niya. This is just a temporary may side lang. Sunart na batian Totally, yo bintinganan gali Totoo siya parang Yes. yo bintinganan galing kwan la head nila na subong temporarily. Bali nag-initiate lang sa action art so di ginaulat pa nila ang formal nga memorandum o halin sa Office of the City Mayor kung sino ang mag-head sa Clean and Green Task Force ng syudad. Pero mo to kay na siya ini ang naghimo sang inisyatibo kag nag-lead temporarily para sa mga miyembro ng task force nga gikan sa Department of Public Services upon DPS. Sa katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall buhat nga adlaw may consolidation meeting ang task force on Spaghetti Wars Action Art para maghimo sa nagakaigo nga assessment ang sila sini nga kampanya nga paggakas sang mga wala na ginausar nga mga kable no diri sa syudad sa Bacolod. Pero isa diri sa mga suggestion ni Bacolod Councilor Al Victor Espino na kung may imo action art magatutok walang task force sa isa ka location no one location at a time. Kaya according sa iya, may mga operation like sa dalan na Araneta, may ara. Sa may dalan Loturiaga, may ara na art. Tapos sa ibang pagiging mga dalan, may another operation naman. Pero luyang ni Councilor Espino nga may makita agad bala ang epekto sining kampanya sang task force on Spaghetti Wars. So nga nag-suggest siya na kung mahimo sa isa lang sa location mag-tingo action art para makitaan gid ang effect sang sining nga kampanya. So buwas nga adlaw Webes amo na magapatigayon sila sang consolidation meeting kaupod man ang Secretary to the Mayor nga si Attorney Carol Joseph Chu kag mga telco company action art. Pamatayan naton si Bacolod Councilor Al Victor Espino. As a Spaghetti Wars, we are still on the process of we are set to have a meeting either today but i-move ko guro for tomorrow lunchtime. Okay. So after the guro makano na as to accomplishment and kung adin ta padulong pati sa sining program. Oo, bali ang meeting will focus on what matter. Well, ang ato nga gusto is to focus on one area at a time. Like for example, this time diri sa downtown area, starting with San Juan Street. Okay. And nag-iyo na ta sa Luzuriaga and then Araneta. So we want to focus on certain areas para makita nato ng epekto rather than malumpat-lumpat na bala sa area. Unfortunately, kita ma-receive reports na nag-aayo bala sa certain area, so nagalapta. But that's why magpatawag kami consolidation meeting kami ni Attorney Joseph Chu, Secretary to the Mayor, para ma-address kami. Bali sino nag-aayo? Ang Telcoman? Yes, ang mga telco sa Ragit. Action art na kabatihan si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. So party mo na ang update no kag development sa sining kampanya sa task force regarding sa pagpanghawa na sulig ginadali ani kay Manog Mascara Festival Action Art kag damo-damo pagida nga mga areas diri sa syudad ang kinahanglan nga i-operate kag pangkakasona ining mga unused nga mga kable no sang telco company sa may syudad sang Bacolod. Pero di na sila dapit subong sa downtown area? Actually, kay Action Art may Araneta. Mo to bagid mention niya, may Araneta, may San Juan, may Luzuriaga. Mo to naga-silo-silo kung baga ang sining operation. That's why pinag-suggest si Councilor Espino na kung mahimo sa isa lang ka-location na magtutok ang task force para at least makita bala ang epekto Action Art kag dasig ang change kung baga o kung ang pagbago sa isa ka location kay ang iba diri nga mga telco company basi may ginauna man nga certain areas nga hapos wala Action Art kag lumpat naman sa pihak pero boss kaya daw depende ni sila sining consolidation meeting kung ano ang makamapan nila no nga mga recommendation since last time nakamuno man si Councilor Al Victor Espino nga naapektuhan ang clearing operation bagod sa weather condition wala Action Art kung magulan suspended kinaya automatic ang clearing operation kay hindi man luyag magrisgo asang panagalan nagapanghukas sila sa mga unused nga mga cable wires. Correct. Ati buwas nga adlaw mo na no talakayon ang initial nga accomplishment sang task force kag base may mga new strategy or planning nga national nga patigayon ng task force para at least payuyon ang pagpatuman
sining priority no nga programa kon kampanya under sa Benitez administration. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat gid Action Dale Salazar, mga report gikan sa Bacolod City Hall tilad na monta niya kay ang ginahingagaw sang aton syudad nga ti makumpleto ang pagpanghawan sining mga linya bla unused nga mga spaghetti wire before pa man ang October nga dira patigayunon ang super maskara diri sa Bacolod City. Action firing line. Super maskara kuno tilan tawon tani kun ano ka super ni kay ang super ya kun sa batsoy kag special may itlog mo. Action firing line. Ay berte. Anyway, sa aton sini nga mag-action na dugangan tani ang parte sa accomplishment sa ila ginahimo no nga ginapatigayon subong nga pagkandak sang clearing operation, no? Clearing operation sa mga spaghetti wire. Action firing line. Alas 8:36 na. Isayluan ko abi si Jay Gumalakan no kon hinali gid man nga makakuan sa bla sa ulihi. Hinali gid man nga may ara halimbawa no sa ulihi sang matabo diri nga panagtaganay bala sining kuano panagtaganay sang ayuda para sa mga tricycle driver. Aber lang tawon ta na abi kung anong matabo sini sa ulihi kung bala madala sila diri kay Action firing line. kay nagligad tulo nga reklamo ning grupo ni Mr. Diego Malacan nga daway sila matawgan. Action firing line. Daway sila maka-attend kuno sa mga hearings. Aber yada indicate lang kung dawara siya kay para makasugilanon kita dayon siya. Action firing line. Alas 8:37 oy may gabi diragali kay Barky Drive nagamonitor siya sa aton. Salamat gid araman si Roby Cilia, Palomaria kag Stephen Monton. Action firing line. Salamat gid Stephen Monson sa pagmonitor Novi Magapan. Happy anniversary kuno and thank you gid for listening kay Cecil Bikbik kag Inday Blaza. Thank you man sa pagmonitor Francisco Vaflor. Action firing line. Tidaway pagid siya. Sige lang, no problem. Kuning kaso, kung balikan ko lang siya. Kaya ma-post lang ko for some commercial break alas 8:37. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatihan ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako
Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod siyang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sang informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie De La Fuente. Aksyon Radio Bacolod was also named as AM radio station